tuga mo, gani magakalipay ako. Di ko mahadlok sang pala, abuton kay gasalig ako sa imo. Akon Ginoo, akon Ginoo, akon Ginoo, akon Ginoo, akon Ginoo. Ati ako, maayo ang imong nga plano sa ako. Maayo, Abi-abi ko gid kamo tanan. Welcome, welcome, welcome sa aton His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Celebration. Diri sa Santa Clara, sa Banga, Subay, Mandalagan, Bacolod City. No, labi na nagatanaw sa amon sa Facebook, live streaming. Welcome gid. Salamat sa pag-upod sa amon sining aga sa pag-worship, sa pagsimba sa Ginoo. And also sa aton His Life Ministries YouTube channel. Welcome gid kamo tanan. Comment, like, and subscribe para damo pagid ang makabati sang mayo nga pulong sang aton nga Ginoo. Okay, so masugod kita sa aton nga celebration subong. Tani matindog ta? Oo, para matagan ta honor ang Ginoo. Okay? Sige, bago ta magsugod, may ari lang ko diri palangadion. Halin sa Salmo 90 verse 12 hambal diri. So tudloi kami sa pag-isip sa ngamon inadlaw para nga maipresentar namon sa imo ang tagipusoon sang kaalam. So gipanawag ang Ginoo nga isipon ta. Butsi nga nun, limited lang aton nga pag tiner diri sa kalibutan gani hindi ta
i-waste, no? Hindi ta pag-iusikan ang aton tinion sa kalibutan. Amen? Para mahatag tagid ang tanan para sa iya. Sige mga muyo ta, magduko lang kita. Amay namon sa langit, Ginoo, gina-devote namon ini nga time sa imo, sini nga aga, sa sini nga celebration, Lord, para ma-lift up, matibong ang imong ngalan sa sini nga lugar. Matagaan ka sa nagakaigo nga dungog, kagimaya nga para lang gid sa imo. Kagamo man ang amon nga ginahandom, Ginoo, nga ikaw lang gid ang ngalan mo, Ginoo, Jesus, the Lord of Lords and the King of Kings, ang matibong sa sininga lugar. Wala na sa iban, hindi tawo, hindi simbahan. And Lord, amo nang ginapangayon namon. So, busa, buligi kami, Lord, sa pagsimba, sa pag-worship sa imo, pinaagi sa mga ambahanon nga makahatag sang encouragement, makahatag sang hope, pag-asa sa tanan nga nagapamati. Kag Lord God, makahatag kabuhi, makabati sang imo nga mga ambahanon. Salamat gid sa ngalan ni Kristo Jesus, amo ni ginapangayo. Amen. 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 Hallelujah. Palakpakan ta ang Ginoo mga utod. So amon ginaabi-abi no? Ang amon nga mga utod ngari di subong kag through sa gapamati through Facebook Live kag nagalantaw maayong aga. Magadayaw kita sa Ginoo. Ini ang adlaw nga gintuga sang Ginoo para sa aton. So magakalipay kita. Amen. Amen. Because every day is a blessing, no? Yes, Lord. Kag kun magdayaw kita sa Ginoo, magkalipay sa presensya sang Ginoo, may gahom na. Amen. Thank you, Lord Jesus. So, Hallelujah. magkakanta kita. Hallelujah. Thank you, Ginoo. Salmo 118:24 hambal diri amo ini ang adlaw nga ginpadaog kita sang Ginoo. Amen. Gani magkalipay kag magsidkinasadya kita. Buksan naton ang aton mga tagipusoon, kag ibayaw ang aton mga kamot, ibayaw tang aton mga kamot sa Dios sa langit. Nagapangabay kami sa imo, Ginoo, nga talupangdon mo kami, kay kami tanan imo katawhan. Dalayawon ang Ginoo, ang Dios sang Israel, sa wala sing katapusan. Amen and amen. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Akon mga problema, akon nga kagapon, ginatugyan ko sa imo, Kristo. Nagapalapit ako, kay nagapati ako, maayo ang imo nga plano sa ako. Maayo ining adlaw gintuga mo, gani magakalipay ako. Ining adlaw gintuga mo, gani magakalipay ako. Di ko mahadlok sang pala, abuton kay gasalig ako sa imo. Akon Ginoo, oh, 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 oh. Akon mga problema, akon nga kagapon, ginatugyan ko sa imo, Kristo. Nagapalapit ako, kay nagapati ako, maayo ang imo nga plano sa akon. Maayo ining adlaw gintuga mo, gani magakalipay ako. Ining adlaw gintuga mo, gani magakalipay ako. Di ko mahadlok sang pala, abuton kay gasalig ako sa imo. Akon Ginoo. Gasalig ka mo sa gugmasang Ginoo mga otot. Salamat, Ginoo.
Gasalig ako sa imo gugma, gasalig ako sa imo gugma. Kabuhi ko para sa imo, kabuhi ko para sa imo. Gasalig ako sa imo gugma, gasalig ako sa imo gugma. Kabuhi ko para sa imo, kabuhi ko para sa imo. Ining adlaw gintuga mo, gani magakalipay ako. Ining adlaw gintuga mo, gani magakalipay ako. Di ko mahadlok sa pala abuton, kay gasalig ako sa imo. Akon Ginoo, akon Ginoo, akon Ginoo, akon Ginoo. Palakpakan ang Ginoo. Hallelujah! Hallelujah! Gani mga utod, tungod sa kaluoy sang Dios sa aton, nagapangabaya ko sa inyo, nga ihalad ninyo ang inyo kaugalingon bilang buhi nga halad sa Dios. Itugyan ninyo ang inyo kaugalingon sa pag-alagad sa iya, suno sa iya luyag. Amo ini ang husto nga pagsimba sa Dios. Hindi ka mo magsunod sa mga pagginawi sa mga tao sa sini nga kalibutan. Tugutin ninyo ang Dios nga pag-uhon niya ang inyo huna-huna, agud mahibaluan ninyo ang kabubuton sang Dios. Luya ko mabatian ka, luya ko makilala ka, Kristo. Ang balasa. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala pagid ka. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala ka, Kristo. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala pagid ka. Palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ginoo, luyag namon nga matandog ka. Kagtandogon mo man kami, Ginoo. Kay wala na Lord sang iban pa nga tingog nga amon gusto mabatian, kundi ang imo tingog, Ginoo. Kaya ang imo, Ginoo, tingog amo Lord ang sigurado sa amon mga kabuhi. Ang imo, Ginoo, pulong, ang imo tingog among gagiya sa amon, Ginoo. Nagahatag sa amon sang kasanag, Ginoo, sa sini, Ginoo, nga kalibutan. Salamat, Ginoo. Ginhatag sila sa akon sang akon amay, nga gamhanan sa tanan, kag wala gid sing may makaagaw sa ila sa kamot sang amay. Oh, hallelujah. Dayawo ng Dios hasta sano, tungod sa mga kaayuhan nga iya ginhimo sa iglesia, nga ara kay Kristo Jesus. Sa imo lang gid Ginoo. Kita subong, ari diri. Kagaton panumdumon nga nabilong kita ya sa Ginoo. Kita mga anak niya, kagaton nga response is magdayaw sa iya. Ano man ang ginaagyan mo subong sa kabuhi, kabudlayan, or sa diin ka man subong sa imo nga ginatahak nga dalan. Wala sang may makabulag sa imo sa pagpalangga sang Ginoo. Miski ang kapigaduhon, masakit, miski ang kamatayon, mga anghel, ano man ang ginaagyan ta sa kabuhi, wala may makabulag sa aton sa pagpalangga sang Ginoo. Ari ko gapalapit sa
promesa ginakaptan ko. Sa imo ang gugma kag kabuhi ko, imo ako ginpili para sa imo. Kag subong ikaw ginadayaw ko sing bugos, nga tagi pusoon ko dunggaan. Akon nga handom makilala ka. Sa imo ako magasimba angay gid, nga pasidunggan ka dayawon, kag higugmaon o akon Diyos. Sa imo ako ari ko kapalapit sa imo, imo nga promesa ginakaptan ko. Sa imo ang gugma kag kabuhi ko, imo ako ginpili para sa imo. Kag subong ikaw ginadayaw ko sing bugos, nga tagi pusoon ko dunggaan. Akon nga handom makilala ka. Sa imo ako magasimba angay gid, nga pasidunggan ka dayawon, kag higugmaon o akon Diyos. Sa imo ako magasimba angay gid, nga pasidunggan ka dayawon, kag higugmaon o akon Diyos. Sa imo ako, sa imo ako, sa imo ako, sa imo ako, sa imo ako. Palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amay sa langit, salamat kay Ginoo. Kay ari ka diri subong, ang imo presensya, ang imo ngalan, ari gid diri sa sining nga lugar. Nga nagatandog sa tanan nga kabuhi nga ari diri. Nagabago sa ila, nagabago sa ila paminsaron, sa ila tagipusoon. Sa pagsunod sa imo, sa pag-alagad sa imo, sa pagpabutyag sang maayo nga pulong para gid sa imo. Amo tanan ining handom namon ngang imo nga kabubuton matuman si diri sa duta subong sang sa langit. Busa ka pasalamat gid kami Ginoo sining aga.
Sa ngalan ni Kristo Jesus, amo ninita ng ginapangamuyo, kanang mga singgit. Amen, amen, amen. Plakpakan tang Ginoo. Sige, maglingkod kita sa sa presensya sang aton nga Ginoo. Hallelujah. Okay, so again, maayong aga sa inyo tanan. It's a wonderful day. Maayo gid kanami, kasani, hindi gid masyado mainit, may hangin. Wow, no? Ano pang ginahandom to sa kabuhi man? No? Ari ang presensya sang Ginoo. Ano pa gid ang ginapangita naton? Upod naton ang mga kaupod naton sa mga utod naton sa Ginoo. So kanami gid. So once again, welcome sa His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon service diri sa Lote, Santa Clara, Banga, Subay, Mandalagan, Bacolod. So ari lang kami diri nagahulat sa inyo kung interested ka mo sa pag-upod sa amon, sa pagsimba, sa paghatag dungog sa aton Ginoo, gina-invite ka gid namon nga mag-upod diri sa amon utod. Okay? So masugod naman kita sang bag-o nga serye kay bag-o nga first Sunday subong, bag-o subong aton nga bulan, Septyembre na kita mga utod, bare months, no? Ambot gani kay katugnaw na kuno, So tugnaw na, masugod na ang tugnaw. Ambal nila gani kuno ang bare kuno gasugod na ang mga kanta ni sino? Nga kabalo gid ka mo ba? Gapamati gid ka mo sang radyo. Sige, so amo na lain nga season subong, season ana nga celebrate nato no ang December. Kundi na pamatud na ano nato na observe naton nga ang aton Ginoo dira na gina-celebrate na naton nga dira siya na bunag na tawo December. Okay lang na wala problema, no? But actually hindi siya na bunag December. But you know, it's not the time, but actually it's the celebration nga ara sa aton tagipusoon. Amen. Basta lang, tandaan ninyo nga ginapaabot ang pagkari sang Ginoo, i-prepare lang gid ang aton nga mga tagipusoon. Amen? Okay, so ang title sa aton nga series for the month of September. Sa English, Redeeming the Time. No? Butsi nga nun, gawado naton, redeem, or hindi naton pag-usikan ang time, or kung ano man ang ginahimo mo nga wala ka nakafocus sa Ginoo, mag-focus ka na. Basta balik ka sa Ginoo, no? Redeem the time. Kuan gid hindi pag-waste aton nga tiempo diri sa kalibutan. Kaga aton nga kuan is no time to waste. Subong nga aga, no? Ephesians 5:15 verse 17. Sige bro. Inkuha tayo ni aton nga kuan halin sa Efeso. Ang aton reference nga verse Kapitulo 5, 15 to 17 verses, no? Ang pulong sang Dios. Babasahon ko ha. Sige, pamati ta maayo. Starting from verse 15, gani halungan ninyo ang inyo pagkabuhi. Hindi kamo magkabuhi pareho sa mga tao nga wala nakaintindi. Kundi magkabuhi kamo bilang mga tao nga nakaintindi. Sang kabubuton sang Dios. Okay? Sige, next. 16. Hindi ninyo pag-usikan ang inyo tiyempo. Hindi pag-usikan mga utod. Kundi gamito ninyo sa paghimo sing maayo. Maayo. Hindi malain. Tungod nga malaot ang ini nga mga inadlaw. Malaot, maayo. Evil. Sa English pa. Evil. Sige, last. 17. Hindi kamo magmangin ignorante, kundi intindihon ninyo kung ano ang gusto sang Ginoo nga ipahimo sa inyo. Amen? Sige. Gusto ko balikan. Bro, can we go back sa 15? Explain ta. Hambal sa Salmo bala, sa 90 kay na. Ang aton kuno tiempo diri sa kalibutan, 70 years. No? 70 lang ang intagna ara sa Bible sa Psalm 90. Okay? Kung sometimes 80 years old, 80 ka, 80 anyos, kung ang kusog mo mabakod ka, ginahalungan mo, lawas mo, wala mo ginabusaran, wala ka bisyo, sigarilyo, inom, patuyang sa lawas. No? Amo na 80 years old kuno. Kag, hambal niya, para mahibalaan naton
ang kabubuton sang Ginoo. No, importante gid na. So ibutsing anon sa salmo nga ni, limitado ang aton tiempo diri sa kalibutan. Okay? May isa ko bala ka upod sa akong ulubrahan. Close kami, close gid. At that time, bata-bata pa kami, siguro siya mga 50 na, mga utod na patay, nadula siya. Do kanugon, no? Gin-analyze namon nga, baka kabata pa sa iya, 50, wala na siya sa kalibutan. So kanugon sa kabuhi, nga nadula na ginkuha na sang Diyos, 50 anyos pa lang, ina 50 pa lang ha. May mga kilala kita nga teenager pa lang ginkuha na sa Ginoo. Gani nga dapat halungan gid naton ang aton nga kabuhi diri sa kalibutan. Okay, isa-isahon tabala. Sa verse 15, bro, gani halungan ninyo ang inyong kabuhi. Hindi ka mo magkabuhi sa pareho sa mga tao nga wala nakaintindi. Anong butsing anon sini? Kung nakaintindi ka, anong dapat natin intindihon? Hambal sa Bible is gain wisdom. No? Pangitaon ta kunong kaalam. Ang kaalam nga ara sa Ginoo. Lain ang understanding, pagkaintindi. Lain ang knowledge. Ina information na ang knowledge. Pero ang wisdom niya, ang matutuon nga kaalam, is applied. Gin-apply nimo ang knowledge. Ang nabasahan mo, ang natunan mo, gin-apply nimo, gin-kabuhi nimo. Amo ng wisdom. Ang mga truth, ang kamatuuran nga nabatian nimo, gin-apply nimo. Wala lang nabatian mo diri sa wala, naglusot sa tuo. Kundi ginpangabuhi mo gid. So amo na ginapangayo sa aton mga utod. Ang magkabuhi ka nga nakaintindi ka. Kag ini nang realidad sa akon. Sa past 2 years, sini nga pandemic. Na kung gustuhon gali sang Ginoo maguntat ang time, gauntat Paano ko nakambal naguntat? And the middle sang pandemic last year, nagkadto ko sa Lopez East. Katultol ka mo Lopez East, no? Nagtindog ko sa tunga dalan, wala tawo, wala salakyan. Maka-imagine ka mo? Wala tao. In the middle of mga 10 o'clock siguro to sa kagahon. Ko sa intersection. Sang Lopez East, nablang McDonald's, Jollibee, kita niyo na. Naara ko sa tunga. Giuntat ang time. Can you imagine? Kung ano kagahamhanan sa Ginoo. Isa lang kapitik, untat ang tanan. Pating pag-eskwela, gani. Ako, mga utod, pasensya lang yun, pero for ang observation ko lang, for the past 2 years, ang ato ng mga kabataan, though ambot kung may nahibalaan giman sila, sa mga module, wala man ko naga-question, but observation lang, nga most kabataan, ay, abaw ang iba hindi kabalo magbasa. Kaluluoy. Nauntat, nag-stagnate for the past 2 years. May gani subong, nag-face-to-face na kita. No? Lain gid ang motivation sa face-to-face classes, lain man ang sa module lang. So may advantage, may disadvantage. Kag necessity to at that time. So wala ako na inaga-question. Ang akon lang kuan nga dapat gid hindi naton pag-waste, ang hindi naton pag-usikan mga kabataan, ang tiempo nyo nga kamo sa eskwelahan. No, magtuon gid. Gain knowledge. Information. Gain ka gid sina kay later on ma-apply na nimo. Sige bro, padayon. Hindi ninyo pag-usikan ang inyo tiempo, kundi gamiton ninyo sa paghimo sing maayo. Paano naton ginausikan ang aton tiempo? Paano? By what? Gahimo sa hindi maayo? Pwede. Oo, ginausik, usik ginaya. Ano pagid? Siguro mang time mo kung pungko ka lang da. Tapos, wala ni mo ginaubray mo ulubrahon, Facebook ka lang, chismis ka lang, ginausikan mo ginang chimpo mo mga utod. Tanaw ko da sang probinsyano, pila ka tuig na nga serye, ubuson mo na sa isa ka sitting, bukay buhok mo daw, pila ka tuig na daan ng probinsyano, pila?
Dakpan ka ginagatanaw ka. Kay Gardo, baw maluoy ka. So, amo na bala mga utod? Wala gin problema na, pwede gina siya, pero hindi lang pagpatami. May 24 kita ka oras sa isa ka adlaw. Tama? Tanan kita. Sino din makambal nga 25 oras ang iya adlaw? Ikaw ya saludo ko si mo 25 oras kali mo ya. Kami abla 24 lang. Sa 24 oras, siyempre matulog ta. Tuod na o wala kaya katulog? Pila ka oras katulog mo? Ako ya katulog, iko 8 hours. Para maka-rest gid, no? 8 hours gid kita katulog. So minus gali, 24 hours minus 8, pila? 16. 16 hours na lang spend naton. Sa 16 hours, makaon ta, may 1 hour. 1 hour each. Breakfast, lunch, dinner. Sa ibanan, pag 13 hours na lang. Hoy. Abay ka trabaho ka pa? Pila ka oras sa trabaho? 8 hours, uy. Wala na time sa Ginoo. Wala na time. Or pwede man na, during the time nga ara ka sa trabaho, may mga oportunidad nga ginahatag sa Ginoo, na makahambal ka, maka-encourage ka sa iban. Makahambal ka party sa iya, sa imong workplace, sa imong trabaho. Hindi na pag-i-neglect nga oportunidad. Kung may oportunidad ka, ihambal ang mayong balita. Amen? Paano nato spend ang time bala? Ari na lang, ang mga utod, ang akon nga, wala man siya kapamati, subong akon nga mother-in-law. Well, may edad na siya, no? 80 plus na siya. So, understandable. But you know what? Kung ang kabuhi mo gali, medyo immobilized. Hindi siya makagiyo kayo. Okay, may heart problem. So, the whole day, pungko lang siya or higda. Anong matabo? Nagahulat ka lang, hulat ka lang, makaon na ta. Nagahulat ka lang, uy, panyaga na. Nagahulat ka lang, uy, panyapo na. Tapos nagahulat ka lang, uy, matulog na ta. Pagbugta mo, umamahaw na ta. Ginahulat mo na lang. Kay kabudlay gali ang kabuhi, kung ara ka na lang, wala ka, helpless ka na. Gani samtang mabakod ka pa, mga utod. Hindi pa usiki ang mo kabakod. No? Hindi pa uyangi. Kag akon gid ang i-emphasize ko gid hindi pag-abusuhi ang mga lawas. Ang imo kaugalingon sa inom, no? Even sigarilyo. Ano pa gid? Drugs. Magpahuway, hindi sa gipulaw. Halungi ang lawas ta. No? Halungan gid. Kaon ka sang vegetable. Okay? Kaon ka man gamay nga meat, pero hindi pagpatuyangi. No? Kaya ang time natin dili sa kalibutan, amo gani, limitado. Sige bro, last 17. Hindi ka mo magmangin ignorante, kundi intindihon ninyo kung ano ang plano, ang gusto sang Ginoo nga ipahimo sa inyo. Ay, mga utod, ang last part, kung ano ang gusto sang Ginoo nga ipahimo sa imo, may ginapahimo sa imong Ginoo. Kabalo ko sina. Dapat kabalo gid ta sina mga utod. Ano ginapahimo sa aton sa Ginoo? Kay kun hindi gani, manginwala direksyon ang aton kabuhi diri sa kalibutan, no? Kay kabudlay. Ang ini nga phrase bala ang Efeso 5:15-17 may ari ni siya nga reference verse sa Colossians 4:5. Hambal diri, mag-andam kamo sa inyo paginawi. Ini naman niya hambal niya, mag-andam. Beware. Sa tunga sa mga indi tumuluo. Uy. Sini nga inadlaw, hambal ganito kay inay, di ba? For the days are evil. No? Malain, malaot. Hindi maayo ang time subong. Damo ka sa encounter na hindi maayo. So mag-andam kita sa paginawi sa tunga sa mga indi tumuluo. Nga anak hambal ko sina. Duha lang kabutang ang matabo, mga utod. Ano ini? Either ma-influensyahan mo sila nga makilala ang Ginoo kag mahimo sa maayo, or influensyahan kanila nga mag-upod sa ila. Istorya kami kay ni Pastor James ang nag-share diri. Halin siya sa California. Nagpastor siya dito. Nakilala niya ang Ginoo, high school siya.
Pwede ko na i-share siguro. Hindi man gid kuwan, no? So nakilala niya high school, early part, mga first year siguro. But, nadala siya sa kalibutan. So, kaya ang iya, nablang fear of missing out. FOMO. Kabati mo sina? Fear of missing out. FOMO. Inablang may kadlok ka nga mabasi bala, hindi ka maka-enjoy. Ha? Mapabayaan sa tren, mauiba, ano ka sa tren. Gusto mo ma-experience yan ang kanami, isang kalibutan. Ang mahatag sa kalibutan nga maka-enjoy ka. Fear of missing out. So siya, nabalik siya sa kalibutan. Pagbato niya sa Ginoo, nabalik siya sa kalibutan, nakalimtan niya liwat ang Ginoo. Pero kabalob la ka mo mga utod, kung ikaw matudtuod, gagintawag sa Ginoo sa imo kinabuhi. Mahimo siya sa mga oportunidad, sa mga paagi, nga mabalik ikaw sa iya. So there was a time nga ginshiran siya liwat sa iya mga kaupdanan. Kag nabalik siya sa Ginoo, kag look, what happened? Nangin pastor siya. Kanami sa Ginoo. Amen? So amo man na sa aton, hindi kita maghadlok, nga damo kita sa mga miss out diri sa kalibutan. Ay kanami yung mag-enjoy, mag-party. Party tabilog nga gabi. No? Tapos mapatuyang ka. So, amo nang na-miss out mo, na-waste ang time ni mong utod. Na-waste gid ang time. So, hindi kita magpadala-dala sa time diri. Kagkalitan ninyo ang tanan nga kahigayunan nga makasugid kamo party sa inyo pagtuo. Kalit, malipatan ninyo bala? Ang mga oportunidad, ang kahigayunan nga makasugid kamo party sa inyo pagtuo. Sa palaabuton, kung kita nagatindog na at tubangan sa aton Ginoo, may ma-accounting nga matabo. Ipresentar nimo ang imo kabuhi sa Ginoo. Matindog ka sa iya tubangan, Lord, ari ko, pamangkuton kaniya, ano ang ginhimo mo sa kabuhi nga ginhatag ko sa imo. Hambal sa Ginoo. Ti anong sa bata? Lord, kanami gid magchismis. Kanami gid magmadyong. Wa mga utol ng madyong mangkusong una. Nagsugal-sugal makukunuhay. Pirdi. So muna ang kuan naton, wala gid ka kadag-anan na. Wala ka sang isugid sa Ginoo. Mag-account sa imo kabuhi. No? So importante gid. Paano naton ma-redeem, magawad, mapabalik ang time kung wala na? Hambal sang aton nga serye, redeeming the time. Mag-redeem ka gani, pareho bala ginagawad mo. Magprinda ka. Sino sa inyo nakaprinda na diri? Gawaron mo, no? So, paano mo magawad? Ang time, ang tiyempo, mapabalik mo bala ang time? Mahimo ka nga bata ulit? Hindi na. Ang pinakanami nga illustration nga mahatag ko sa inyo sining aga, paano mag-redeem sang time, is mabalik kita sa prodigal son. Ang palanggiran sang prodigal son. No? Ang parable bala. Kag ini naghambal, no? May isa, dua ka mag-utod, lalaki. Ang manghod naghambal sa amay. Amay, dad, gusto ko na magkuhaon ng akon nga, ano kasi ni? Irensya. Akon nga palanublion. Pwede mo na mahatag sa akon. Kaya gusto ko na may fear of missing out ko, dad. So gusto ko na mag-experience sa kalibutan. Mag-enjoy sa kalibutan. Ang amay, kakuan man, kaalwan. O sige, iatag ko sa imo. O inatag niya. Nagpatuyang ang anak nga manghod. Nagkadto sa malayo nga lugar. Kaginubos niya sa alak, babayi, sugal, tanan. Hasta naubos ang ginhatag sa iya nga kwarta sang iya nga amay. May limitasyon ang tanan diri sa kalibutan. So anong hinimo niya? Nahuya man siya magbalik sa iya amay. So, wala man siya katapos sa eskwela. Undergraduate siya. Elementary pa. Wala sa sang masudlan nga maayo nga trabaho, nga high paying. Underqualified siya. So nagano siya, nahimo siya nga mangindamog sa mga baboy. So nagpagdamog siya baboy. Nagpangwa siya to sa mga tangkong, mga damog.
siya nagpangdamog sang baboy. Kagkabalo ka mo kung ano kahigko, kabaho, sina nga, trabaho. Ginagwanta niya to the point nga kung ano ang ginakaon sang baboy, amo man ginakaon niya. Grabe no? So sina nga time nga tinion, nakamaradmad siya. Nakabugtaw siya. Sa English, hambal dira, wake up, O sleeper. Sa English, ang Ephesians 5 la. Ginahambal sa aton nga bugtaw. Bugtaw ka, wake up. Kaya nagkakatulog kagali, nagkakatulog kita. So bago ta ma-redeem ang time, dapat makabugtaw kita, makamarasmas kita, makarealize kita sa aton ginahimo nga hindi amo. First step to redeeming the time is to wake up. Tama? Paano ko makaredeem sa time kung hindi ka nga sala gali ang desisyon mo? Pareho natabo sa prodigal son. Nakabuklat siya, nakabugtaw siya, naka-wake up siya. And from the time, paano siya naka-wake up? Gindala siya sang Ginoo sa pinaka-idalom, madulom nga parte sang iya kabuhi. Kung sa diin pa kita ginbutang sa Ginoo sa pinakadulom nga parte sang kabuhi, tadra pa kita makabugtaw. Tama? Kay kung sanag, ay abaw nagpatuyang si Tuto kag si Inday. So nakamarasmas siya, kanambal siya, maayo pa ning ginakaon sa akon to mga suluguon sa akon amay, sa amon balay. Gakaon pa sila sa lamesa, sang maayo nga mga butang, nga mga lechon, mga cordon bleu, mga chapsuy. Ginagutom ka mo ay. Nakamarasmas siya. Kay gingutom siya, kay ginakaon niya. Uy, tangkong sa baboy. So naghambal siya nga, mahalin ko diri sa doog, mabalik ko sa akon amay, mapaubos ko. Kag mabalik ko sa iya. Amo man sa aton mga utod, pagmuklat, pagbugtaw, pagmarasmas, balik sa amay. Kaon sang maayo. Ang butsi nga nun sa pagkaon diri, kaon ta sang pulong. Wala ko madalang Bible. Ang pulong ang hatag sa aton sang pagkaon nga spirituhanon nga nagabuhi sa aton spirituhanon nga dimension nga kabuhi. Importante na sa aton. Nagtindog siya kag nagbalik sa iya amay. So ang pag-redeem gali sang time, ang paggawad sang time is to sikwayon mo na ang daan mo. Daan mo nga kabuhi. Kag magbalik sa amay, sa Ginoo, kag mag-alagad sa iya, maghimo sang maayo. Simple. That's how to redeem it. Para hindi mausik ang tiyempo naton diri. Pamangkuton ta kamo mga utod. San pila na lang ka adlaw, bulan, tuig kadiri sa kalibutan, kabalo ka? Wala gid no. Kung ikaw kabalo, baw mahansalot ko sa imo subong. Kung saan o ka di kuhaon sa Ginoo. So amo gani nga wala kita kabalo, hindi pag-usikan. Amo nang butsi ganon sina. Wala gintagna sa Ginoo nga makahibalo kita, but makapreparar kita. Tanan diri sa kalibutan is temporary. Temporaryo lang. Ina nga building, ini nga tent, ina tanan. Pating imo nga huna-huna, magtigulang kita, malipato na kita, tuod na. Pero si Manang, grabe pa yung memoryo. Hindi pa gidya malipaton. Even ang aton memory madula. Grabe no? Grabe ka temporaryo sa kalibutan. Gani nga hindi pag-uyangan. Kung ikaw magsunod ka sa Ginoo, hindi ginway wala sa may madula sa imo. Amen? Importante gid mga utod. Hambal diri, be careful how you live. Pag andam sa imo kinabuhi, paano ka magkinabuhi? Don't live like fools. Hindi ka magkabuhi nga daw anong fools? Wala nabalaan. No, hindi mo na lang ng atong term. Na wala sa may nabalaan.
But pareho sa mga nakabuhi nga maalam. Make the most of every opportunity. Tanan nga hikaygayunan nga makahimo ka sang maayo. Because the days are evil. So ikaw ang kabuhi, ikaw ang kasanag sang sini nga kalibutan. Kay kadulom ang ara sa aton palibot. Ito kung mag-upod ka sa sa kadulom, dulom na tatanan. Ano ang definisyon sang kadulom, sang darkness? Ano? Absence of light. Wala kasanag. Oo. Ikaw ang kasanag. Ikaw ang butang da sang Ginoo subong. Nga aara ka dira sa imong komunidad, sa imong panimalay, sa imong trabaho. Kay ikaw gibutang dira sang Ginoo. Don't act thoughtlessly, but understand what the Lord wants you to do. Don't be drunk with wine, hindi magpahubog sang bino. Kay ina makaguba sa imong kabuhi. So, pangitaon ginaton ang kabubuton sang Ginoo sa aton kabuhi. In closing, ari na lang mga utod. Sa katapusan, amo ning mahatag ko sa inyong mensahe bago kita magpadayon sa aton service, no? Hambal ni Paul diri. May isa ka libro naghambal diri. May kanta nga gin-compose hambal diri, Live Like You Were Dying. Yan ni Tim McGraw. Live like you were dying. Pangabuhi as if mapatay ka na. May isa ko kakilala man, gindiagnose siya sang cancer. Basta cancer, wala ginaya kasiguraduhan. No? Makakuha agad. So, nagbalik siya sa Ginoo, kag nagserbisyo siya, maski wala na siya, nakuha na sa Ginoo. Up to the last days niya, last hours sa kabuhi diri sa kalibutan, ginhatag niya sa Ginoo. Kay kabalo siya nga wala na agad, di siya magdugay sa kalibutan. Amo na ang ginapangayo sa aton sa Ginoo, live like you were dying. Hindi ta mausikan ang aton kabuhi. No? Amo na nga sa mga kabataan, dapat may direksyon ang aton kabuhi, kag ini nga direksyon nagiyahan sang aton Ginoo sa paagi sa pulong, nagiyahan sang espiritu, balaan nga espiritu, nagiyahan pinaagi sa pagpamati mo sa mga tudlo sa simbahan. Amen. Even kita mga may edad na, no? Ay, hindi lang gidila. Wala ko pa kuya. May layo pa. Do, paghambal kong may edad na do. Oops. Dodali na lang ako. Hindi. Nga may mga kuha na, ang aton nga kabuhi, siyempre, hambal gani sa Bible, our lives are like waste of air. Nablang daw, asulang. Mist or fog. Nadali madula. Gani nga hindi ko pag-uyangan. Maski diin ka. No? Hindi ma-miss out mo by doing good. Maayo, tanan nga ginadesisyon naton. Maski ano ka budlay mga utod sang desisyon sa pagpili, sa pag-decide sang maayo. No? What I'm talking is, like for example, ara ka sa government. No? Tika balo ka naman sa government, damo ginay ang mga under the table, korupsyon. Kung ara ka sa government, kung may maghatag sa imo diri, under the table, ano ang balon mo? Thank you. Hindi ta magpadala-dala mga utod. Maski ano ka nami, sang hatag sa kalibutan, always do what is right. Always do what is the truth, ang kamatuoran. Although hambal mo, wala ko kabaton, pila man, 5,000, 10,000. It's okay. Maayo naman ang puntos mo sa langit. Kuha nyo? No? May puntos ka sa langit. Ganing hindi magpadala-dala sa kalibutan-on ng mga desires. Okay? So, muna ang pinaka-last kong mensahe bago kita mag-close. And lastly, gali, ang mag-serve sa Ginoo. Tanang kita gintawag lain-lain, no? Sa pag-alagad sa iya. Wala man tanang gintawag nga papastor. Ang iya lang nga ihalad nato ng aton kabuhi para sa iya. So whatever you do, do it all for the what? Glory of God. Amo nang ginapangayo niya sa iya. In whatever status kasubong sa imong kabuhi, ihalad sa iya ang imong kabuhi. Amen? Sige, magduko ta. Hallelujah.
Amay namon sa langit, Ginoong Hesukristo, ikaw gid ang manunuga, ang Lord of Lords and King of Kings. Ang Ginoo sa among tagipusoon. Ang Ginoo naga tuy-tuy sa amon sa sininga kabuhi. Lord, buligi kami, tuy-tuyi kami. Nga ang amon mga desisyon, mga desisyon nga makapahamuot sa imo. Nga ma-please ka, Lord, sa amon nga maginabuhat. Among ginahuna-huna. Maski daw ano ka nami, sang offer, sang tentasyon, sang kalibutan. Hindi ginamon, pangindian ginamon, Lord. Because ikaw Ginoo, naghambal sa amon, do what is right, do what is good, do what is the truth. Kaya mo inang nahamutan mo. So Lord, kada isa nagapamati sa akong tingog subong, buligi sila, kag tagay sila sang nagakaigo nga kusog sa pag-decide sang maayo. Ngaski ano kabudlay. Kag salamat sa sininga lugar, sa sininga tion sa imo. In the name of Jesus we pray. And all the people will say, Amen. Plakpakan tang Ginoo. And amen. Hallelujah. Padayunon tang aton nga pagdayaw, pagpasalamat, kaga pag-amba sa Ginoo pag isa paghatag sa aton nga tithes and offering. Hambal diri sa Santiago 1:17 kay ang tanan nga maayo kag nagakabagay gid nga ato nabaton nagahalin sa Dios. Siya amo ang naghimo sang tanan nga butang sa langit nga nagahatag kasanag diri sa kalibutan. Kag bisan ini nga mga butang nagaliwat kag nagabaylo ang ila landong, ang Dios wala gid nagabaylo. Mga muyo kita bago tay hatag ang aton nga tithes and offering. Ginoo, nagapasalamat gid kami kay ikaw ang amon nga kasanag. Salamat Ginoo kay ikaw ang Dios nga naghatag sa amon, Lord, sang tanan-tanan nga butang nga ari subong sa amon halin gid sa imo. Salamat gid Ginoo nga ikaw ang Dios nga wala nagabaylo. Salamat gid Ginoo nga ikaw nagatatap kag nagasapupo sa amon. Gani makahatag lang gid kami tungod nga ikaw naguna man hatag sing imo nga bugto nga anak para maangko namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Gani Ginoo, salamat gid sang ini nga kahigayunan nga ginhatag mo sa amon. Tungod lang gid Lord God sa imo ari kami diri subong kag makahatag sa amon time, sa amon tiyempo, sang amon Lord God nga mga nabaton halin sa imo. Ginadayaw kag ginahimaya gid namon ang imo nga gamhanan nga ngalan. In Jesus name, amen and amen. Maghahatag kita sa aton nga Amay sa langit. Salamat din Ginoo. Kag subong, ikaw kinadayaw ko, sing bugos, nga tagipusoon ko, dunggaan, akon nga handom, makilala ka, sa imo ako. Sige. So, ika-first Sunday subong sa aton nga sa bulan sa Setyembre, no? Kag every first Sunday, kuan gid kita, celebrate sa mga birthday celebrants. So, kung ang imo birthday, fall sa September 1 to September 30, pwede ka lang katindog. Kaya tagan ka namon sang kuan, house and lot. Wow, sir. Thank you, Gid. Wow, kanami. Si bro, ano gani ngalan mo, sir? Sir Greg kag si Lucy. Tindog, sir, kay mga muyo ta. Mga muyo pa ta. Oo, kay celebrate imo ngalan. Imo nga birthday subong. Okay, so magduko ta ikwanta extend ta aton kamot sa ila. Oo. So, duwa lang. Sige. Amay sa langit, Lord, gina-presentar namon si Bro Greg, Sister Lucy, nga nag-celebrate sang ila kabuhi, Ginoo, sa sining month of September. Lord, sila blessing sa amon, blessing sa ila pamilya, blessing sa sining church,
blessing sa komunidad. Gani, ginapangayo namon, nga padayunon mo pagid ang ila kabuhi. Palawiga pagid Lord, ang ila kabuhi nga makaserbisyo sa imo, makahatag sang dungog kagimaya sa imong ngalan. And Lord, tagay sila sa maayong lawas, nga mangin mabakod pagid sila, alert sila, alisto sila, alert, clarity of mind, nga maka speak sang imo word sa iban nga tawo. And Lord God, especially i-transform mo gid sila, baguha sila, padulong sa imo nga pareho sa imo anak nga si Jesus Christ. And Lord God, labi ng iyong pamilya, i-bless gid sila, Lord God, financially, emotionally, psychologically, relationally, tanan nga blessing hindi nila makontain, Lord. Ihatag sa ila. In Jesus' name, amen. Plakpakan tang Ginoo. Happy birthday! Wow, happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Again. May God bless you. May God bless you. May God, may God, may God bless you. Happy birthday. Happy birthday. Sige, magtindog ta, mga muyo, kita anay. Amay namon sa langit, nagapangamuyo kami. Pinagi sa ngalan sa imo anak, si Kristo Jesus, nga among Ginoo, kag maluluwas, kag Dios. Nga Lord, firstly sa amon pastors diri sa His Life Ministries. Lord, i-bless gid sila, tagay sila sa good health, clarity of mind, sa pag-alagad pagid sa imo sang madugay, Lord God. Lord, nagapangamuyo mo kami sa His Life Ministries, sa sininga simbahan, nga mangin blessing sa komunidad. Damo pagid sa mga tawo nga makakadto diri, makaari diri, kag maka-celebrate upod sa amon. And Lord God, gamita ang tagsa-tagsa nga ari diri subong, nga mangin catalyst, nga mangin kinaagyan sang imo blessing para sa iban. Gamita gid sila, Lord, nga tanan nila nga paghambalon para la ma-encourage sa iban ka makilala ka. Ini tanan ginapangamuy namon sa ngalan ni Kristo nga amon ni Jesus. In Jesus name, amen. Amen. Doko ta ka magpiyong. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face turns towards you. And Lord God, bless you abundantly, more than you can ever think or imagine. And Lord will change your life forever because He's the way, the truth, and the life. In the name of Jesus we pray. Amen. Plakpakan tang Ginoo. Sige, maglakat kita, magpalanggaanay, magalagad sa Ginoo. Hallelujah. Salamat. Thank you for coming. See you next Sunday. Luya ko matandog ka, luya ko mabatian ka, luya ko makilala ka, Kristo. Luya ko